Balita, news update. Isa ka persona lipong matapos makainom sang isa sa mga ginaaligar nga makahulugbon nga ilimnon. Wala ini siya makapuli sa iya nga puloy-an tungod sang iya nga kahulugbon kag ini siya subong ang ginapulihan sang mga lamok. Suno sa saksi kag sang mga nakakita, duwa ka lipid o kun duwa ka botilya sang makahulugbon nga ilimnon ang iya nga ginturos antes siya malipong. Nagadunglay na kag daw wala na sang espiritu ining persona nga amon na abtan sa kilid sang hilamunan kag subong siya ang aton nga palapitan. Amon ini siya ginpukaw para makasaylo sa iya nga puloy-an pero daw hindi na siya makabangon sang iya nga kahimtangan tungod sang makahulugbon nga ilimnon. Ginpilit pa siya namon nga pukawon apang wala na gid sang tsansa ang iya nga plastada, gani gindesisyonan na lang namon nga pabay-an agud makatulog kag maka-recover sa ginaaligar nga makahulugbon nga ilimnon. Sakit.